Ubrahon naman naton ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga mga tinaga nga nagasugod sa letra Q. Guntingon ang mga laragway. Ipapangita sa bata ang pariha nga laragway paagi sa pagpakulob sa mga cards. Kung insakto ang napili, ipakilala sa bata ang mga laragway. Sugdan naton. Tandai ang mga laragway. Parihas bala ang duha ka laragway? Insakto, hindi. Parihas bala ang duha ka laragway? Insakto, amo ini ang question mark. Ang question mark nagasugod sa letra Q. Ang Q may tingog nga Q. Padayon kita sa aton paghampang. Parihas bala ang duha ka laragway? Insakto, hindi parihas. Parihas bala ang duha ka laragway? Insakto liwat, hindi. Parihas na bala ang duha ka laragway? Insakto, hindi gyapon. Amo na bala ini ang iya pares? Husto, hindi gyapon. Parihas bala ang duha ka laragway? Insakto. Amo ini ang ginatawag nga quail. Ang quail nagasukod sa letra Q. Ang Q may tingog nga husto. Quail. Padayon kita sa aton paghampang. Amo bala ini ang iya pares? Hindi. Amo bala ini ang iya pares? Insakto, parehas ang duha ka laragway. Amo ini ang ginatawag naton nga quilt. Liwat? Quilt. Ang quilt nagasugod sa letra Q. Ang Q may tingog nga Q. Liwat? Q. Parehas ang quilt. Parehas bala ang duha ka laragway? Insakto. Amo ini ang ginatawag naton nga queen. Liwat? Queen. Ang queen nagasugod sa letra Q. Ang Q may tingog nga husto liwat. Parehas ang queen.